Guys, may nga gagi sa tanan, no? So, ari kita diretso bang kay Mayor Judith Galigo diri sa Silay, diri sa Barangay Ilopes, no? Siya nga balay. So, nagpalapita siya, guys, tungod kay sa concern to bla, guys, ang may problema sa panit nga makapuli sa kandun, eh. So, ginpalapitan si Mayor, guys, kag naghatag sa guys ang pamasahe para nga matigayon lang nga makapuli ang may masakit sa panit nga sinong body. So salamat gid Mayor tungod kay ang imo gid nga concern niya nga tanan nga mga problema sang nagapalapit simo. So saksi gid ako pirmi kay kung mag-abot ko di damo gid nga nagapalapit sa imo ka ginaakomodar mo gid tanan. So madamo gid salamat Mayor sa imo nga sincere nga pagserbisyo diri sa siyudad sang Silay. So Mayor saludo gid kami simo.